Kag sa number 1, makawalo na ka beses nga ginbalik-balikan sang taga City Legal Office ng Bacolod ang mga vendors sa South Capitol Road kay kada tapos hawan, liwat na naman sila nga nagapatukod sang structure. Suno sa isa sa mga vendors, hindi lang man ang iya makuhaan sang income para mabuhi ang iya kaugalingon. May report si Romeo Subaldo. Lagi ka dahil saway ko, kabalik ka? Gabalik? Hindi gabalik kay pabaklon mo ko wala kwarta. Paano ko makabakal kung ay kwarta? Kay pigado ko kayo. Ginwalihan sang senior citizen nga si Nilayda Balayog ang mga taga City Legal Office sang ginistorya siya nga hindi pwede makabutang sang structure nga nagatungtong mismo sa sidewalk sa may South Capitol Road sa kilid sang Capitol Lagoon sa Bacolod City. Suro pa sa iya, 1980s pa siya nga nagabaligya sang una sa sulod sang Laguna. Inilang ang iya ginasaligan para mapakaon ang iya kaugalingon. Tos ko subong sa katigulangon ko kasakit ang hawak ko. Kapungko ko di kay siling ko. Kung mangawat ko, dakpon ko, prisuhon ko. Mapungko ko di mabuhi ko. Ginpakalma siya ni Attorney Clarence Isulat sa enforcement team ng CLO. Sulat ang malan, ang malaya ang insakto. Ang iban niya nga may mga posisyon. Ay pupili sa una, nagalog kasi. Inaapi-api kami dali kay mabato. Kaya parang yung man sila, mahulinan sila. Ginhabala na siya nga daan ni retired Police Colonel Levy Pangi sa enforcement team man ng CLO nga hindi sila pwede makabutang sang structure sa sidewalk kay alagyan inisang tawo. Ang problema pa, kami mga folding bed na kag mga lulutuan. Diri na sila nagatinulog kag ang iban sa ila, diri man nagabanyo sa likod sang baligyaan. Kung mobile nga baligyaan nga madala nila papauli kung gabi, pwede pa kuntani. So, ang sila dapat? White na permanent structure, dapat sila siya balance cart lang. Oo. Kay movable, mag-permanent kayo, wala na, imuha na na kusina, imuha na na hiligdaan. Kaya mo na, plastic na dapat makupirar sila. Kaya man sila gipalit, paligyan mo kaya. Wala lang permanent structure. Amo na ginagina mga baita. Okay. Ini ang ikawalo na nila nga balik-balik sa lugar. Makapila na ka beses nga ginpangkakas ang structure pero nagabalik-balik lang. May mga yellow line na ganing agin butang sa area para hindi pagbutangan sa structure pero madula na sila makadali kag balik na naman. Gitagaan sila tubtubwas agud himuson ang structure nga nagaangot na sa kudal sa propiedad sang probinsya. Kag kun buwas ara pa sa gihapon liwat na naman sila nga himuson. Ginadumilian sang syudad ang pagbutang sa mga permanent structures ilabi na sa mga sidewalks kay ini ang alagyan sa mga pumuluyo kag hindi plastaran sang negosyo. Ang problema lang sa enforcement team kay ang iban nga mga vendors dinikada na nga nagabaligya. Gani mabudlay paatagan nga hindi tanan nga kinaangdan ginapahanugutan sang syudad. Romeo Subaldo para sa Digicast Negros.